May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa CENECO Channel 11. Kaag sumumabati nyo mga live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kaag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Apat patay sa ginarado sa tanker pila ka mga salakyan motor kag balay sa Bakong Negros Oriental. Drivers ng Tricycle patay, pasahero pilason sa mabungguan sang bus. Facebook page ni Congressman Kiko Benitez nahack. Presyo sa produkto Petroleum magasaka na naman buwas sa ikapito nga semana. Kag sa Good Vibes, softball team sa Baguio City nga naging kampiyon sa Estados Unidos, balik Negros na. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, nahack ang official Facebook page ni 3rd District Representative Jose Francisco Kiko Benitez. May isa ka clip nga na-post gikan sa isa ka pelikula kag nailisa ng profile pic sini. Nagpagwa na sang advisory ang talatapan ni Congressman Benitez angot sa na-compromise sini nga page. Karon sila ang nagpatuman na sa tikang agud tuliwat nga mabawi ang control sa page. Ginapanawagan ng publiko nga mag-report sang anuman nga suspicious content kag likawan ang pag-engage sa unauthorized nga post. Ginalauman ng kooperasyon sang publiko samtang padayon nga gina-resolve ang amo nga issue. Iniikatlo na nga page nga na-hack. Una, ang iya sang Mascara Festival page nga tubtub sa karon wala na recover. Kag sunod naman ang iya sang Bilis Cadiz ug Yun Cadiznon, ang official page sang Cadiz LGU nga tigayo naman na recover. Sa number 9, mga katapos ang Federation of Urban Poor kung Fed Up, nagtipon kay nasang aga sa estatwa ni Ninoy Aquino sa Dalan Araneta sa Bacolod City bilang pagdumdum sa iyang 40th death anniversary sang anay senador. Sunod sa kay Joy Harabello, ang pamuno ng Fed Up sa probinsya, suksok ang yellow t-shirt, mga 80 sila ang nagtipon kung sa diin sila naghalad sang bulak kasubong man, nagkanta sa pila ka mga ambahanon. Mensahe ni Francis Carion, nga board members ng Fed Up, sa mga pagtililipon matapos ang 40 ka tuig, kasubong nga daw nadula ang kalag sa mga Pilipino bilang isa ka pungsod. Ang natabo, 40 ka tuig ang nagligad, ang nagdulot sang respeto sa pungsod gikan sa iban nga nasyon. Sunod sa kay Carion, karon wala na sang pagkabalaka sa mga Pilipino. Bisan gani ang mga yara sa gobyerno, wala naghahatag sang igtalupangon sa sitwasyon sang mga pigado. Sunod sa grupo, si Ninoy ang nagpakita sang iya kaisog bisan isa lang siya. Ini kuntani ang ginapaabot gikan sa tagsa-tagsa nga mangin maisog, manindugan kag magpakig-away sa indi husto, sa pag-away sa kalainan. Kasubong man sa pagsaway sa mga yara sa poder nga nagapatuyang kag nagapamintaha. Sa number 8, suspended city agriculturist ang magaretiro pero hearing sa kaso administratibo batok sa iya ang magapadayon sa bulan sa Setyembre. Makaligad nga nakasubmit sang iya verified answer sa kaso nga grave misconduct. Nagpabutyag man si suspended city agriculturist Attorney Goldwyn Nifras nga magaretiro na siya sa serbisyo. Para kay Nifras, wala na sang viable option para sa iya magpadayon obra matapos ginpasakaan siya sang administrative case angot sa unauthorized rental fee sa traktora nga iya ginpahulam sa mga farmer organizations. Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., magahulat sila sa mga desisyon ni Mayor Albi Benitez angot sa plano nga pagretiro ni Nifras. Pero magapadayon man na natalan ang hearing sang kaso sa Setyembre. Si Nifras ang ginislan ni Maricar Quiro bilang officer in charge sa City Agriculture Office samtang siya ang napaidalom sa 60-day preventive suspension. Sa number 7, ginapakamalaot sang gina-dismiss sa serbisyo ng empleyado sa Provincial Agriculturist Office ang pagkakas sa iya sa serbisyo.
Sa ginpadala nga pahayag sa katapos ang media, nagapanindugan si Hermenegildo Basilio, ang Agriculturist 1, nga ginismiss angot sa missing nga 789 kasako sa abono nga wala sang evidentiary support o kung nagakaigo nga nangin basihan ang desisyon batok sa iya. Iyagin siling nga napatag niya ang iyang bahin. Naghatag man siya sa iya sa mga ngalan nga ilakip sa pagpangusisa para man matukiban ang kamatuoran. Dugang pa niya, naghatag man siya sang pagpamatuod nga hindi siyang in charge sa Rice Processing Center sa Barangay Tabunan sa Bago City sa masobra na isa ka tuig sa tiun nga ang 789 kasako sang abono ang ginaligar nga nadula. Wala man siya sang yabi sa bodega. Ginsunod lamang niya ang instructions sang iya Division Chief nga si Alnel Pochitaba sa pag-facilitate sang pagbaton sang 1,920 ka mga bags ng fertilizer gikan sa Wantong Agri-Ventures mga alas 3 ang hapon sang July 4, 2022. Kumpleto ini nga na-unload sa bodega kag in-acknowledge man sang watchman kag guard on duty. Damlag pa, ginsiling ni Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr. nga ang pagbaton sang among delivery nanday Basilio kag kaupod sini nga si Joy Cardinal nga Agriculturist 1 man ang wala sang coordination gikan sa gobyerno probinsyal. Hindi man mapatihan sunod sa desisyon ang ginaklaim ni Basilio nga hindi na siya ang in charge sa safekeeping. Ang pag-dismiss sa iya matapos ang masobra isa ka dekada nga pagserbisyo tuman kasakit sa iya kag sa iya nga pamilya. Sunod sa kay Basilio, nagapakita ini sang inhustisya sa Kapitolyo. Iga-apil ni Basilio ang iyang dismissal sa isa ka impartial authority sunod sa iya. Sa number 6, 3 ka mga suspect sa pagpatay sa manunudlo sa Banwa sang Binalbagan ang ipasikaan na sang kaso nga robbery with homicide. Nagsungka sa kapulisan sang Biyernes ang ikatatlo nga suspect nga ginatudlo nagpatay kay Tony Lagaza sadtong Agosto 16. Sunod kay Pulisa Major Randy Babor, ang hepe sang Binalbagan PNP, ang ulihi nga nagsungka amo si Jonathan Santelia alias Cano, 22 anyos kag residente sa Hacienda Lourdes, Barangay San Jose, Banwa sang Binalbagan. Dugang pa ni Babor sa Barangay Inulingan, Banwa sa Moises Padilla, ulihi nga nagpanago si Santelia. Nagapati si Babor nga nagsungka si Santelia bangod sang ila lapnagon nga hot pursuit operation. Nadakpa ng ika-duha nga suspect sa Barangay Tinungan, Banwa sang Isabela sang Huwebes, si John Paulo Fernandez, 21 anyos, kag residente sa Barangay San Chodoro, Binalbagan. Una na nga nadakpa ng 19 anyos nga si John Ray Castino sa bulig sang CCTV video kag saksi sa insidente. Papauli na ang maestro sa iya boarding house kay gikan ini sa Bacolod Miyerkules sang kaagahon. Pagpanawag sa bus, ginsunod siya sa mga suspect kag ang malapit na lang sa iya nga boarding house, gina-hold up siya sang 3 ka mga suspect. Sunod sa isa sa mga suspect nga si John Ray, trip-trip lang ang natabo. Wala sa plano nga patsyon siya ugaling kay nagsinggitan na ang biktima na buno siya ni alias Cano. Ginpasakaan naman sang kaso nga robbery with homicide ang 3. Sa number 5, isa patay pulis pilason sa pagpaniro nga nagluntad sa Dumaguete City. Suspect, gun for hire. Isa ka shooting incident ang nagluntad sa Amigo Subdivision, Barangay Piapi, Dumaguete City sa madusang hapon. Patay ang biktima nga si Ronald Benjola Patrimonio alias Wewe matapos mag-agom sa mga igo sang bala sa gintiro sa suspect nga kilala kay Inting Celestial sang Martisan, Bakong, Negros Oriental. Sunod sa mga saksi, ginsundan sang suspect ang biktima kag gintiro sang 5 ka beses kag nagpalagyo sa kaysa mountain bike. Natabuan nga yara man sa lugar ang pulis nga si Police Senior Master Sergeant Rolando Hamosmos. Natiruan siya sang suspect sa tiyan pero nakabato siya kag nakatawag sa dugang ang mga pulis paagi sa iyang handheld radio. Giliyon nga nag-abot ang dugang nga mga pulis kag tigayon nga nadakpa ng suspect nga nagpanago sa bakante nga lote pero natrap siya sa matagas nga mga pader. Ganit nagsungka na lang sa otoridad. Sunod sa PNP, sa ila inisyal nga pagpangusisa sa suspect, isa siya ka gun for hire. Parayon pang investigasyon sa abong kaso. Sa number 4, sa ikapito nga semana, may pagsaka na naman liwat sa presyo sa produkto petrolyo.
Base sa announcement sa Petroleum Company, subong nga aga may pagsaka sa bilis ang petroleum products sa buwas. Yara sa 110 tubtub 190 ang saka sa kada litro sa gasolina. 20 sentimos lang sa diesel kag 70 sentimos naman sa kerosene. Pagsaka sa presyo sang gatong sa world market ang ginatudlo nga rason. Humalin sa bulan sang Hulyo, ininay kapito nga sunod-sunod nga saka. Sa number 3, 91% sa mga nagboto sa apat kadlaw nga plebisito nagapabuo sa joint venture agreement sa tunga sa CENECO kag Prime Electric Holdings Incorporated. CENECO mag-usisa man sa ginaligar nga may pila ka mga botante sa plebisito nga ginunahan boto sa napakilala nga ilang nga proxy. 91% na sang 7,163 ka mga nagboto nga member consumers sa apat ka adlaw nga plebisito ang nagapabor sa kasugtanan sa tunga sang Central Negros Electric Cooperative kag Prime Electric Holdings Incorporated. Para kay CENECO Acting General Manager Attorney Arnel Lapore, very encouraging ang resulta sang August 19 kag 20 nga botohay kung sa diin may 42 o 42% na sa masobra 177,737 nga kinahanglan nila nga boto ang tigayon nga nakaboto. Pero sunod sa kay Lapore, mag-ausisa man sila sa reklamo sa pila ka mga botante nga may mga proxy nga nag-una pa boto para sa ila. Samtang, ginarespeto man ni Lapore ang pahayag sa mga obispo nga dapat anay mangita sang iban nga alternatibo nga solusyon kasubong sa paghatag sang financial assistance sa gobyerno sa CENECO antes pa man ang JVA. Ugaling para sa acting general manager sa CENECO, ginakulang man ang pondo sang gobyerno amo nga ang JVA ay nagakaangay soon agud mapaayo ang serbisyo sa mga konsumidor. Bagaparay ng plebisito sa Agosto 26 ug 27 kag Setyembre 2 kag 3. We encourage our member consumers to participate sa remaining number of days sa plebiscite. No? Make known your decision and judgment on this. Kamo ang aktor sining kahiwatan. Kabay pa aton tagaan sang chimpo man ang CENECO para sa iya kaputuro. No? Madamo ini salamat. Sa number 2, driver sa tricycle patay, pasahero pilason matapos mabungguan sa bus sa Victoria City. Kuha sa CCTV video ang pagbunggo sa bus sa tricycle sa Osmeña Avenue, National Highway sa Barangay 13, Siyudad sa Victorias, Domingo sang hapon. Napatay ang driver sa tricycle nga si Elfa Sanipa, 25 anyos, bangod sang naangkon nga mga pila sa lawas. Pilason man ang iya pasahero nga babayi. Sa pagpangusisa sa Victoria City PNP, pareho nga nagabiyahe pa norte ang tricycle kag bus nga ginamaneho ni Limuel Fajardo, 49 anyos. Ugaling makita man sa video nga nag-swerve pawala kag ginagaw sang tricycle ang lane sang bus amo nga direkta ini nga nabungguan. Nagwa man sa pagpangusisa sang kapulisan nga nagmalfunction ang tricycle amo nga nawarik ini sang driver pakadto sa lane sang bus. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Apat na patay sa ginarado sa isa ka tanker, ang isa ka canter, multicab, mga motor, kag isa ka balay sa Bakong Negros Oriental. Patay ang 3 ka miyembro sa isa ka pamilya kag isa ka pedicab driver, samtang isa naman ang pilason matapos kinbungguan sa tanker ang canter pasado las 9 sang aga sang Sabado sa North Poblacion, Bakong Negros Oriental. Bangod badasig ang dalagan, ginpang dus-dus man sang tanker ang isa pagid ka multicab, pila ka mga motor kag isa ka balay. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, ginkilala ang driver sang tanker nga si Albert Di Baguio, 33 anyos, residente sa Barangay Cabang, Himalalud, Negros Oriental. Samtang ang apat ka napatay, ang mosanday Anali Pascual, 47 anyos, iya mister nga si Ruel Pascual, 43 anyos, kang ilang minor de edad nga anak nga sakay sa multicab. Patay man ang 59 anyos nga si Meliton Blanco nga sakay sa motor. Ang pilason, ginkilala kay Wilson Kial, 43 anyos nga nagadala man sa motorsiklo. Sunod sa mga nakasaksi, tuman kadasig ang pagpadalagan sa nasambit nga driver.
Suno sa driver, nagasunod siya sa motor nga hana kung tani magpondo. Gani, naglikaw siya apang ginaligar niya nga naglupok ang goma sa panguna sa ginadala niya nga tanker. Dugang pa niya, bisan ano niya kalasak sa preno, hindi na siya makapondo. Ginako sang driver nga yara sa 50 tubtub 60 km/h ang kada segundo sang iya dalagan. Parayon pang investigasyon sang otoridad sa amo nga insidente. Say, wa man ito yung animo no, pero unsay nitabo ani sir? Gasunod ko sa motor, sir. Unsa ang motor? Wala na ko basta gasunod ko sa motor. Gasunod ko motor. Muni hunong ni hunong tong motor, ni aksyon hunong minor ni ana siya. Ay muli ko nya ni free ni sabay brake ko. Sabay kabig gamay para ito ni paka man ang buto man ang ligid sir sa side nako. Left side. Ni-explode ang iyang ligid. Pag-explode niya, na sagi niya ang usa ka truck pod nga ito sa truck nga hunter may cargo. Then pag sagi niya murag ni na out of control na siya mo to napasok diri sa residential ay kuan nga bahay. Kining mga chariot o mga motor nga nagparking mo na kuan na naigo. Kaparking ni mga Sa Good Vibes, softball team sang bago nga nagkampiyon sa Estados Unidos balik sa Negros na. Sa record nga 85 ka strikeout sa bag-o gidlang natapos nga Junior League Softball World Series, ang pitcher nga si Erica Arnay sang Bago City ang nakakuha sang spot sa Hall of Fame sa Little League International Headquarters sa South Williamsport, Pennsylvania. Ganing jersey number 24 ang mag-retire na bilang pagkilala sa iya kag sa pungsod Pilipinas para sa ikaduha na sini nga championship humalin sang tuig 2003. Dalon balik sang iya nga coach ang iya jersey, magbalik siya sa Estados Unidos kag wala na sang may makagamit pa sang sini nga numero sa World Series. Para sa 15 anyos nga si Erica, ang tanan bunga sang teamwork nila. Sang Biyernes, nagbalik na ang softball team sa Negros. Sa airport pa lang, may banda na nga nagahulat sa ila. Nag-courtesy call sila sa kay Governor Eugenio Jose Lacson kag nagparada padulong sa Bago City kung sa diin ginbantayan na sila sang ilang nga mga kasimanwa sa higad sang karsada. Yung bago nagpreparar sa World Cup. Nagsamon sa thank you man dito ko ang maganda, contribute sa mga supporters na mo. I told them it only proves that we Filipinos, we can compete in the international level. No? How I wish we also had the training that the international teams have. No? Pero grabe si Bago na softball ug boxing napadami na sa mga na-produce ng mga athletes nga nakilala sa kalibutan. Grabe, no? Proud siguro mga taga, hindi proud gani taga Kitangan. Taga Negros. Nag-ride on. How much more ang Bago. Congratulations. Congratulations. Kaga mo itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon, importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga balita. Kung dapat balansa kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanan. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.